Sunod-sunod ang mga kaso sang pagbungguanay sa mga salakyan o kun motorsiklo sa dalanon sang nagliligad nga simana kung sa diin may nagkalamatay. Ang permi nga pamangkot nga ginapreso ang driver nga wala man sang sala. Nangayo kita sang pagpaathag sa pamuno sang Traffic Management Unit sang Bacolod nga si Police Lieutenant Colonel Luisito Acebuche parte diri. Suno sa iya, kinahanglan nga dalon sa police station kag i-detain ang driver samtang ginahanda ang criminal case batok sa iya. May sala man siya o kun wala. Inibangod kung mapasakan ang kaso, ang fiskal o kun ang prosecutor amo na mismo ang magausisa kag makasiling kung bala may negligence o kun kapabayaan sa bahin sang driver. Sa Rules on Criminal Procedure, sa tion nga ginasuspetsuhan ng isa ka persona nga naghimo sang isa ka krimen, mahimo siya nga dakpon kag i-detain para mapasakaan sang kaso. Kasubong man ini sa ginhimo sa driver, kinahanglan siya anay nga i-detain samtang ginahanda ang kaso nga ipasaka batok sa iya. Sa sulod sang reglementary period o kun ang kalawigon sang oras sa pag-detain sa driver, kinahanglan nila nga mahingagaw nga mapasaka ang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide bangod kun maglapaw sa reglementary period kag wala pa nila nakasuhan ang driver, dapat nila ini nga buy-an bangod kun hindi, mahimo sila nga kasuhan sang arbitrary detention. Ang reglementary period para sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide ang 18 ka oras lamang. May mga tion man nga mayara sang amicable settlement o kun pag-areglohanay sa tunga sang driver kag sa pamilya sang napatay. Kung matabo ini, mahimo na nga mahilway ang driver bangod hindi na siya pagpasakaan sang kaso kundi bayra na lamang ang pamilya sang biktima sa mga galastuhon kag danyos. May nagasiling nga kung pigado, automatic nga nagakapreso ang driver. Bisan sino ka man kag kung anuman ang estado mo sa kabuhi, hindi ka excuse sa pagka-detain kay man ini ang nasaad sa aton nga layi. Pero depende na sa diskarte sang driver kung paano niya ini malutsan. Ang driver nga nasamaran man sa aksidente ang pwede idiretso sa ospital para magpabulong. Isa ini karason para ang driver hindi magdiretso sa police station. May mga tion naman nga ang driver sang salakyan nga nakabunggo o kunabungguan madeklarar nga naglain ng iya pamatyag para hindi siya ma-detain. Sa liwat, depende sa diskarte para malutsan ang layi. Sa liwat, kung mayara sang naaksidente kag may napatay, dapat nga i-detain gid o kung prisuhon ang driver, may sala man sa o kung wala, bangod ini ang nasandig sa aton nga layi kag hindi bangod kagustuhan sang bisan sin ulang. Ako si Marty Gong para sa Digicast Negros.